Sa number 4, nakahibalo ka mo bala nga nagalabot sa 1 milyon ang demand sa balut sa Negros Occidental. Kag natingguan karon sang probinsya nga mapunan ang 700,000 diri nga kulang ang supply. Suno sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nagpaatag nga kasunod sang bird flu cases gikan sa Luzon, gipuntat sang probinsya ang pagpasulod sa mga wala naluto nga balot gikan sa sini nga mga lugar. Ang mga produce lamang sa Negros Occidental yara sa 200,000 tubtob 300,000. Gani bilang isa sa mga tikang sa probinsya para mapunan ang kakulang. May napulo ka mga association lakip na dire ang grupo sa mga former rebels, mga kapatiran chapters kag mga farmer association nga ginhatagan sa mga breeder ducks. Tig isa ka unit sang incubator kag 12 ka mga bag sang duck feeds. Inihigayon nga mahatagan sang palangabuhian ang mga farmer beneficiaries kag former rebel associations. Nalakip ini sa Food Sufficiency Initiative sa Negros Occidental. 2 milyones pesos ang balor sa proyekto. Kaina sa turnover ini sa mga benepisyaryo. Ako mismo na surpresa, no? Ang demand sang balot diri sa Negros Occidental is 1 million per month, no, of balot. And because we do not now allow importation coming from Luzon because of the bird flu scare, nag-reduce na gid ang supply dire, no, to mga 200 to 300,000 a month. No? That's why we are now hoping that by initially supplying these incubators and others, kita mismo maka-fill in the gap, no, of around 700 to 750,000 balot every month. No? So this is the first step, and it's very important na ang mga recipients will really put to good use, no, ang mga na bato nila today.